worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained Abang Muradio Bacolod, Philippine Standard Time, punto las 5 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa first edition. Pang Domingo edition sa Platutunan, Pitsay 14 sa bulan sa Agosto. Ika-2 ka Domingo sa ika-8 bulan tuig 2022. Kamusta na? Good morning, good morning, good morning. Mayong agasan ng mga soke. Aton matagplamati ato si mga kabombo sa kabusan ng 61 kabarangay sa sulad sa Bacolod. Mga kabombo naton nga agapang nagbulog tao sa babano kasulad sa kabugusan sa aton probinsya. Mga nakatutok na karon live sa aton sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makitaan mo batiyan nato mo palagan silingaga. Inyo Platutunan Bombo Report sa first edition. Musta na aton nga matinderos-sunderas. So yung mga volunteers naton sa mga merkado naton. Agapa na bulog tao, agapa na cater karon sila mga suki. Siling adlaw iya sang Domingo. Adlaw sa Domingo kada mo sa aton mga walwa kasulad diri nga may bulante. Dinaguso agapa ato si makoturan. Siling adlaw iya sang Domingo. Of course, sa aton magkaroon nga mga kauturano, ara na sa mga kapihan, tag sa kapuluyan, tag sa kabarangayan, o sa mga merkado, mga kauturano nga agapa yan nagtransaksyon.
Aga pa nga nagapangita sa informasyon na sining adlaw sa Domingo, wala trabaho sa aton pampubliko kag pribado nga mga talatapan. Mga driver naton, kamusta? Yaga pa preparasyon mga driver naton na liwat, balik pasada, balik biyahe sining adlaw iya sang Domingo. Bud sa mga turan naton nga plano mag-outing ha. Plano man nga magpadulong sa pila ka mga destinasyon diri sa probinsya. Upod sang tagsa ka membro sang pamilya, mga kabarkada, ka-opisina. Halong-halong sa pagbiyahe ha. Sa mga driver naton, taxi driver, naton jeepney driver, tricycle driver, tricycle driver. Banat butog yapon na siling adlaw ya sang Domingo. Mga nagapreparada nga mag-jogging, mag-walking, mag-ersisyo siling kakagaan, bulubog na mga aton siling kagahon mga kabinan. Kaupo nyo tagsad din ka Domingo sa ngaga, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita, anong mga impormasyon nga dapat nyo biloon, mga report nga itong kabutamot sa ngaga pagpanagan siya na tuntunan. Unang kita na sa ato si mga nagpaunayang mga balita lokal ang Bacolod. Nagapasalig na karon nga mga ugyon, mga upod sa pagkapatigayon nga Negros Trade Fair sang probinsya sa maabot nga bulan niya sang Septyembre. Santang ang Negros Food Terminal o kung lang sa tuwan na kilala tanda nga palapala, magasugod na opisyal na nga mag-operate sa maabot ya nga Lunes o kung buwas nga daw. Sa mga balita iya sa palibot sang pungsod, ang Commission on Election na mag-asumiter karon sa ila sinisabat sa Joint Congressional Oversight Committee kung nga daw tuman kada sigid sa pagpagwa sa resulta sa piniliay sa naligad nga May 9 national and local election. Ikaw sa batyas ng Comelec matapos nga may naghangyo sa Comelec nga ipatag ko daw mo to kadasig ang pag-transmit sa mga result sa piniliay sa naligad nga May 9 nga eleksyon. Samtang si Senate President Juan Mig Zubiri, kung si Senador Mig Zubiri, ang nagpanawagan karon sa mga opisyalis ng Sugar Regulatory Administration nga involvado sa pag-aprobar sa kontrobersyal nga Sugar Order Number 4 sa pag-import niya sa 300,000 metric tonelada sa kalamay nga mag-resign na sa inyo siniya nga pwesto. Sa balita nato niya sa lawas ang pungsod, suspect nga nagbuno sa sining kontrobersyal nga book writer nga si Salman Rushdie ang kasuhan na sa attempted murder. Kaya wala sang piyansa rekomendar ang korte. Nang mga balita nga aton ni may balita nga aton nga patamon siningaga. Pagpanagan siya patutunan Bombo Reports first edition. 5 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa ngaga. Makamit natin sa tukuhaon ng mga balita, mga report, sitwasyon sa palibot niya sulat sa Bacolod. Upod sa ito, sini patrol reporters account kay Bombo Grace Lane Labaton Makaminan. Di kita na sa aton sini nga pagpanagtag kapon, sa aton sini nga mga papremyo, sa aton sini mga winners sa akon o sa aton ikaduwang semana sa Inan Suwarte sa palengke Promobaw. Congratulations sa mga dilaw kapon nakabaton sa cash prizes, nakabaton sa pinutos nga regalo sa aton ikaduwa nga semana, ikaduwa nga Sabado sa aton sini pagpanagtag sa grasya sa Inan Suwarte sa palengke Promo sang Bombo Radio kag Star FM of course sa mga kuturan nato na daw kapon sa mga aton sini nga public market Casihandro sa may Bago City Public Market. Congratulations sa mga nagdalaog, sa mga nagpasakop sa ato siling nga inampang makadamo man bisa kami kadaw sa nalipay kami nalipay kami sa mga ginpipararang mga hinampang sa Bombo Radio kag Star FM. Of course mas marami pagid kung nagdaog pagid kamo man sekreto ta style na nga tuduhan damuan yung pagidulog sa inyo siling mga entry kaisa na sa mga sekreto kung damo ka entry nga mahulog dako ang tsansa nimo nga
magadaog mga kaibigan. Of course, magluwas sa aton sining winner kapon sa paningki kasiyahan draw sa Bago Public Market. May aton man nga winner kapon di sa studio sa aton sining mga send and entries winner naton kahapon man aton na gabot ang mga winners naton kag of course aton sining online activation kasiyahan winner man ba treble no tatlo ka mga pamagi niya aton sining enhance wortes paningki promo gi-enhance bla gin pasangkad ginpalapad para makaangkon gid kamo niya sang grasya makaangkon kamo sang papremyo nga ato nga panangtag mo na may tatlo kita kamo pamagi nga magadaog kamo sa atong gipreparan nga cash prizes kag sumuman pinutos nga regalos nita mo na sa ato na meron kita palingki kasiyahan winner meron kita send and interest winner meron makita sang online activation kasiyahan winner mga kaibigan no so tatlo sini pwede kamo gyapon niya makintra why problema pwede ka mo gyapon makintra mga kaibigan so importante lang may ara kamo sang mapadala nga mga entries pagiman sa pagbakal sa mga produkto nga magamit nyo nga proof of purchase. Liwat sa ito si Inan Suwata sa paningkir promo, 6.5 million pesos nga balorya sa pagpamadya nationwide ang atong ginsugdan na nga ginpanagtag for the last 2 weeks 2 Saturdays. Subong, ari na kita si katatlo nga simana. Ako dasig lang no. Sa maabot nga Sabado, sa maabot nga Agosto 20, ara na kita si katatlo na to niya nga Sabado ko tatlo na week sa pagpanagta sa atong premyo sa Inan Suwarte sa palingki promo. So para magangko na, makaambit sining grasya, makaambit sining dalag ko nga mga cash prizes kapinitos nga regalo sining nato. Of course, maghulog sa inyo sining mga entry para mangin alagyan nyo sa grasya mga kaibigan. Gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase. Of course, una gid ang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linamnam na pangpanamit, pangpasabor sang inyo siniya nga linuto. Subong nga Domingo, tipon-tipon, Family Day, Kabarkada Day, luto mo na sudan, gamit ang Silver Swan Sukang Puti. Hindi paghaboy ang putos amo nang gamiton yung proof of purchase. Isa ka Silver Swan vinegar sa pouch or label, pwede na nga mangin proof of purchase. Ari man dali ang Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa lang ka sticker o coupon, ngayon nyo mabato makuha sa sino pagbakal sang produkto sang Orocan, pwede man magamit nga proof of purchase. At tagsa ka mga produkto sa Orocan, inyo bakal may sticker nga natapik, or gaan ka mo dara may upod nga coupon nga may tatak ka Bombo Radio promo. Sa mga gamiton nyo isa ka sticker sang Orocan, or isa ka coupon, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, inyo wan pagpapalaklon, pag grocery, pagbakal sa Silver Swan Sukang Puti, pagbakal sa Orocan, sa Pure Gold, ang resibo gamitan nga proof of purchase. Sa Pure Gold, always panalo. So sa mga pagpapalaki nyo, sinato na, sa ito ay masangas ng Pure Gold, pwede rin magamit nga proof of purchase. Importante lang, ang balor nga pagkit sa resibo o kung ang balor sa mga ginpamakal mo sa Pure Gold, nga napagkit nila sa resibo, dapat hindi mo nubo sa 300 pesos. At least 300 pesos. So isa ka resibo nga may ara amount o valor nga 300 pesos, amo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Dito sa sunod sa Bacolod, may tatlo kita rin sa masangasang Pure Gold. Sa may San Juan Bisiquino Drive, o sa may Santo Niño Stop, sa may Dalan Araneta, of course dito sa may area sa nga Tacoling mga kabanan. Ariman ang Lifebuoy, bapang patinlo sa mga agapa, kung di ko makadto din nyo sa mga aktibidades, antes sa malakat maligo, magpanghabon magamit sang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Mabakal nyo niya ang Lifebuoy mga kabinan sa mga suki nyo nga mga tiyangge, sa inyo kapurukan o sa inyo kaparangayan, or sa mga grocery stores, sa mga malls, mabakal nyo na ni ang Lifebuoy mga kaibigan. So magamit nyo niya sa pagproteha sa ato ni ikayong lawas,
partikular sa ato sini bugos nga membro sa ang pamilya subong nga ati may mga viruses na di mabalaan ang palibot bangod polluted na. Importante ang ikaayong lawas sa membro sa pamilya. Magbakal, magamit, magpahabon sa Lifebuoy. Ang putos, gamitan nga proof of purchase. Isa lang KFT box ang bisan anuman nga variant size ang Lifebuoy, pwede gid nga mangin proof of purchase. Ang takop sang San Miguel Pale Pilsen. Subong is Domingo, Family Day, Outing Day, balon, bit-bit ang botilya sa San Miguel Pale Pilsen. Hindi pagkalimte ang taklob. Ang unoda, bahala da pa inom sa makilala mo, importante taklob safety, himo ang proof of purchase. Sala ka taklob or tansan, San Miguel Pale Pilsen, 320 ml man or 1,000 ml, pwede gininyo na magamit nga proof of purchase. So, San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama. Bumana rin ang R. Florety Pawn Shop and Jewelry. No? Isa lang kakipon, inyo makuha sa R. Florety Pawn Shop and Jewelry, may pwede na nga mangin proof of purchase. So, paano ka mo makaangkon sa kipon sa R. Florety Pawn Shop and Jewelry? Of course, inyo sila pagpamalaklon o pagprenda sa Alaska Grilo, dalay na sa mga sangas ang R40 Pawn Shop and Jewelry bagong tag sa 100 pesos nga valorya sang inyo mabakal o inyo maprenda nga malahas sa R40 Pawn Shop and Jewelry kamo patagaan niya sang coupon. So kung damo ka mo coupon, damo ka mo sang entry nga mahimo, dako ang tsansa nga magiraog mga kaibigan. Of course, ari man diri ang panyawan, food supplement, pangpabaskog sa ato sini immune system. Labi pa subong nga panahon, jutay-jutay lang ko sa nga daw baylo, chimpo daw hinga-hinga ikaw dirion o mag-inom sa panyawan. Basta seed marketing, tatak magaling. Imlang kapsula, imo ang purchase ang iya sini nga blister pad. Sa lang ka empty blister pad or banig, sang seed panyawan with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or seed panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule pwede na nga mangin proof of purchase. So inatanan na, ay send na imo ang kung ina nga mga proof of purchase, ina nga mga produkto, potos sa mga produkto, ang mga gamito nyo nga proof of purchase. Sulod na sa sobre, silyohan mo yung sobre, sagwa sa sobre, butay mo sila kompleto ngalan, imong address, imong edad, contact number, ang week number, subong week number 3 na pamato natin nga ma-entry, para sa mabuti ka sa bado natin nga draw, then ibutang proof of purchase, kag hindi pagkalimtan, ang inyo sining nga perma. Kada entry, kada sobre dapat may perma. Sa right side sa sobre, butang ito si promo title, inansuwatan sa Play promo, sa Bombo Radio, kag Star FM. Dinulogin na sa mga drop boxes, malapit sinyo tagsa ka mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, balibot sa sunod sa Bacolod, kag mismo diri sa aton niya nga studio. 24 hours, bukas kita diri sa aton studio, Lunes, Domingo, bisa na holiday, pwede mahulog mo na ba, mahapit na inyo sila mga entry. Holiday, aton drop box, sa aton sa labi sa second floor ng CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, magbantay pag-abot sa kanila sa Sabado, sa ating pag-anunsya sa aton sininga pa-premyo. Ina sa mga send interest sa winner naton, sa mga magawasakop sa aton sininga online kasiyahan na kuha naton, category, tatlo ko mapagiton, yung mga nagpanag-iya sa mga balaligaan, sa sari store, nagpanag-iya sa mga magagmay, dala nga mga tiyangge sa inyo kapurukan or sa inyo yung mga kabarangayan, so mo ninyo man kigunan nga makapasakop kamaya di sa bayan sa kaunay activation kasiyahan winner nato mag-display lang sa nga mga produkto nga aton ginahambal nga ginagamit naton as proof of purchase, display sa inyo sining baliligaan, gwapo pag-display, maka-attract sa customer, kuhaan sa video ang mga produkto sulod sa inyo sining baliligaan, of course sagwa man sa inyong store, kuhaan man video nga makita nga na sa inyong store, kay ina nga video is-send ina sa inbox ng Bombo Radio Bacolod FB page. Then updated na sa inyo sini kompleto nga ngalan bilang interest in there, kompleto
ibutang ngalan sa sari-sari store ang kumpletong address kag contact number. Nakamuno na, imo nyo sa mga pasakop sa online activation kasi ang winner, may 3 kita ka mga madaog, 2 ka mga consolation prize winner, tag sa isa sila magawaton sang padya, cash prize nga 2,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Kaya first prize nato winner nato sa kasiyahan o kung online activation kasiyahan, magawaton sang 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Mga kabinab ko, sa aton interest in there, ara diyan nagatingting nga dalag ko nga mga cash prizes sa aton studio winner. Ang third prize natin winner natin magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Second prize winner natin 4,000 pesos cash ang batonon. Tugangan tapos sa pinatos nga regalo valor sa 1,000 pesos. Ang first prize winner natin 5,000 pesos cash ang batonon nga palya plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack mga kamanan. So muna, kadalag ko sa aton nga mga winner, kadalag ko sa aton nga mga cash prizes nga inyo sa batonon, di sa inan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Hulog na! Padala sa inyo mga entre, base isa mga po sa baton, mga palaron, nga tagdaog, nga mga baton sa dalag ko nga mga cash prizes tag sa iya ka simana. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalikan stock na nga alas 5 sa Gadis Time ko ato ng mga balita. Nga madalo ni Bombo Grace lumaton sa patrol, sitwasyon sa palibot niya sa sulad sa Bacolod. Kamustang panahon? Sa piyakalinya sa patrol, Bombo Grace Lumaton. Good morning, Kamin! Bombo Dennis, live katasubong sa isa diri ka malami nga lugar, no? Nga ginapadulungan, Bombo Dennis, sa aton sa nga mga ga-exercise bala, mga kauturanta, diri sa syudad sa Bacolod, diri sa Barangay 41 nga bahin, no? Kaga diri Bombo Dennis, kay do new ni siya sa aton nga mata, no? So, i-ano ta lang, kay medyo madulom pa ang aton sa nga tiyempo diri, no? Pero, makita ta din may bulan, mga Bombo Dennis, sa mga sa paano sa nagkagagati mo ni oras patay ng mga suga diri kagina sa nagsanag na di ba mo Dennis kaga ang ato sa nga mga naga-jogging bala no kaga naga-walking mo Dennis diri na naga-silo diri na naga-exercise So, no wala na sila sa NGC, sa Laguna Bay, daw mo nang bagos mga biniyo da? Yes, Mamo Dennis, bagong venue for exercise, no? For jogging, walking, no? Mag-inhale, exhale. May ginadi Mamo Dennis. Kay laka lang di ang mga salakyan nag-agi. No? Kung maligwa dire. Kag manami ang ambience, Mamo Dennis. Kay tungod nga may ara sang mga tanom bala, no? Nga aton sa nga matadaan, makita ta green bala nga color Bombo Dennis. Naga ano kita duga ka amaze, wala ga relax ang imo sini nga pamatsyag, no? Bilog mo nga lawas bala Bombo Dennis do ara na pahamtang, no? Kay kanami gid na dire sang iya sini nga atmosphere, no? So kanami sang dalan dire Bombo Dennis as in bag-o gid balaya pag kanami sa mga color sa higad no sa mga building diri no kag madamo diri sang mga projects nga igatukod ng Bombo Dennis no so tako sa Barangay 41 as I've said kag ang aton sa nisubong nga NGC upon Bacolod City Government Center ko sa diin naga-jogging madamo dara nga mga Bacolod noon no kag ang ibang gani pataga Bacolod dagakadto lang nga Bombo Dennis aga pa tapos sa Kapitalagon mera man naga-jogging pero sa naligad nga mga sinemana, Mamo Dennis, makita ta di nga maglabay ta kada aga bala, magpatrol kita. Tamo gid. Kadamo gid sang mga naga-jogging. No kag grupo sila, Mamo Dennis grupo. Hindi lang jogging, mayara man di Mamo Dennis naga-bike bala, no? Actually kagina may naglabay na di nga mga magbarkada nga naga-bike, no? So ang ini nga area, Bombo Dennis, ang iban di pa ni matutulan mo kay syempre hasta malangya sa mga public places bala aton sa mga kauturan
no ari gina pakilala katagid mo Dennis ini nga lugar no manami sa pag-jogging, pag-exercise kapag lakat-lakat especially kung manami ang tiyempo no sa subong nga Domingo o subong nga oras mo Dennis dutay lang ang mga naga-jogging kay ara subong simbahan kalabanan ato sa mga kauturan sa gapon kalabay man Ah, tadi. Sulod sa naaw na wa. Sa likod mo, amo nang palapos na pakadto na pagwa na to pakadto sa NGC, no? Yes, exactly, Mamo Dennis. Ang mga ding sa likod ko, pakadto na di sa NGC o sa BCGC, no, paglapos mo. Kaga dito ti hali kita sa shopping area Balagbo Dennis. Tsaka da ka masulod sa may dalan sa ano gani Lupisay na, liko ka pa Oo. wala. Todo diretsohon mo na, manang ganit tugam da may mga dalan, pakadto ka dito sa bukid sa likod mga porsyon ti magwa ka na tuman sa may Provincial Road, going ka na NGC. Yes, insakto gid Mamo Dennis. Kag i-compare mo siya sa Capitol Lagoon kag sa NGC Mamo Dennis, no. Masami ginakatuan sa pag-jogging. Ari, nami gini Mamo Dennis kay malawig-lawig. No, kag mabalasan kagid sa isa mo pa lang siguro ka ano, ka round. Takto na, no? Ti, kuha na. Muy masubong angay, no? Lipas subong Domingo, ay trabaho ay tanan, libre ang tanan. Mas mahigit nga aga pa mag ulo ersisyo. Kaya subong ti, kamustang tiyempo ta bumbong wrestling? Siyempre, tapa po, Dennis, mayo gid kay wala gagalom, no? Mayara pa kita makita nga pulmon ni siya. Oo, Sa pulmon. nagbulan kagabi, no? Yes, sa Dako nagbulan. bulan, di ko inuguwa sing may mga kwan ba, may mga pamanyos lana, hindi man. May lana pa na sila mo, Dennis. So, bulo ko ka panimaho lana. So, mo. Diri sa syudad, wala dito guro yan sa mga uma-uma. Mayara pa. Away na. Moderno ng tiyempo subong, computer Oo. age na. Yes, sakto gyud na, no? Then subong, mo din sa paglibot naman kagina ang tiyempo mayo gid. Pero matugnaw lang gid, no? Matugnaw. Mayo man kay siguro mo din is mainiton, no? Aton sini nga adlaw karon mo nami gid kadto sa mga lugar, no? Nga ginalagawan sa aton sini mga katunan pero halong lang gid kay kita mapaktan bala. Mas manami kung nagahalong kita. Kag especially sa mga dalanon bala then is kulawig ila nga travel, dili magdali kay makaabot nila no, sa ila sa nga pakatuan. Yes, importante. Safe ka nga makalabot si mo sini nga padulong. Kay kung kilala ko pag niya, triple ka magpadaan ka, nasig ba? Doon hadlo ka maurutan dalan. Amo gid, ti subong pa lang mo Dennis. Practice nila nga hindi sila mag padasig-dasig sa palumba kay kadamo nga daan sa mga asidente nga nagluntad ng ligad nga mga semana no kag mostly patay gid. So kung hindi kaya ang mahalitan ang imo ya sa niya nga mga sigkatawo no nga nagasugata sa imo or nagadungan sa imo amo ang mahalitan mo Dennis. Sige, nung mga balita tada Bumbog Wrestling. Yes, Bombo Dennis, sa aton nga kamusta no ang data bala sang Bacolod City Drug Enforcement Unit Bombo Dennis sa natabong nga mga operations nila sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag Bombo Dennis ang ila sini nga na-confiscate nga illegal drugs ara sa 546 grams no 546 grams nga may ara sang 3.7 million pesos valor sang suspected shabu Bombo Dennis no sa bulan lang na sang Hulyo. Tali compare ta sa bulan sang Hunyo may ara sang masobra 8 million. So naggamay-gamay siya Bombo Dennis according kay Police Lieutenant Joven Mogato ang ila sining pag-operate po ba ng isang bulan sang Hulyo medyo na-challenge gid sila no ang kabutlayan ara gid kay tungod na alarma na ang mga personalities bala o drug personalities nga kadamo sa mga successful drug bypass operations ang ginihimo sa nila nagasaylo gid sila dayon mawala na isang boarding house no so amo na nabudayan aton sa nga mga enforcers Bobo Dennis sa pag monitor man no kag sa pagdakop sini sa ila kay gulpi lang magsaylo
So nagahatag man no sang reminder ang head sang Bacolod CDEU mo Dennis sa mga nagapanang iya bala sang boarding houses sa tikilahon gid or kilalanon gid nila ang mga nagaboard sa ila kay amo ni no isa sa mga nadakpan nga high value individual together with PIDEG bala Bobo Dennis nakuhaan sang 15 grams, no, which is equivalent to 2 million or more than 2 million pesos nga balor sang suspected shabu sa kababayi nga nagaboard sa Barangay Singkang Airport, Babo Dennis, nga nagapuli naman niya o residente gid sang Purok Sigay, Barangay 2, no? So wala sila katinir sa ilang lugar kaga kabudlayan pa nung alpha bala ang alpha sang CDEU magtumod no kung magkuha sa mga information that's why nanubo no ang ila sini nga na-recover nga balor sang illegal drugs. So mo Dennis sa 546 grams 3.7 million pesos nga balor sang suspected shabu anom diri ka mga suswetsado no ang nagladakpan apat ka mga operations ini no sa anom ka mga suspects apat diri lalaki duwa ka mga babae kag duwa diri ang nakabing nga high value individual Bombo Dennis so sa sining August naman no padayon ang monitoring sang aton sining mga katapo sang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa mga informations nga nakuha nila sa mga nagkaladakpan Manila Bombo Dennis. Bombo Dennis sa matian tampahayag ni Pulisatan ng Joven Mogato. Sa bulan sang July, ma'am, may total kita nga 546 grams na confiscate nga drugs sa aton bypass operation. Yes. Including diri ang pagkuha nato no, pag-upod sang taga Philippine Drug Enforcement Group. Okay. Na nakakuha diri sa Barangay Singkang si Christine Balinario. Amo niyang medyo dako-dako, ma'am. Yes. Kay 415 grams ini. Ang total nga panaton dire, standard drug price is malabot 3.7 million pesos. Dala na daang sa babae nga dako ninyo nga nakuha sa Singkang. Yes, ma'am. Okay. Sila ka mga suspetsado, sir? Bali, anong tanan? Anong? Ma'am. Sila ka lalaki? 5 ka lalaki apat ka lalaki ka 2 ka babae. Okay. So, ang isa ka babae, ang ganyan subject to return nyo? Ang bali ang isa mga babae, nakaupod lang ni upod subject na to. Pero ang isa ning babae nga nakuha sang upod na to di taga-PIDEG, gid siya ang pinaka-target. Oo. June, medyo dako-dako to sa buong nagagamay, no? Anong mga kabudlayan nyo, sir, nga na-encounter sining July? Siguro ma'am, sa sunod-sunod ng operasyon na to, na muna nga daw nag-alarma naman sila. Oo. Amo na nga medyo nabudlayan kita sa kwan kay ang iban, nagasaylo na sang boarding house para hindi na mabudlayan naman kita sa paglocate sa ila. Gani. Sige, sir. Amo na ang panggid na to, no? Ang usually na to nga ma-encounter. Kay siyempre kung mag-board naman sila sa lain nga lugar, no? Ito naman kita alpha. Yes. Oo. Tag-monitor sa ila. Yes, ma'am. Oo. So, sila man, sir, ka mga adlaw subong may ginamater ka mo, muna ang budlay man subong, no? Kaya nagtaylo na gani. Yes, ma'am, no? Sige, na natin muna yung torte rin, no? Sa pagsang Bacolod. Kay focus kita sa ang aton unit, ma'am, focus sa kampanya, sa kanya. Trado, gani, ma'am. Ano daan? Nagmasala, bala, sir? Diba, sidara naman sila kapasundayag? Oo, ma'am. Oo. So, ano nga mga barangay, sir, sa gihapon? Ang sa kwansang June, ma'am, amo ni sa Singkang Airport. June o July? Sa July, July. Sa Singkang Airport. Pero actually, ma'am, ang nakuha ngayon nga si Christine Balinario ni. At hindi man taga Barangay Singkang, gid ko di taga Purok Sigay, Barangay 2. Oo, kasi din, tamo man, no? Tamo man. Dira lang sa gaboard.
Okay. Sila ni sir ka mga high value individual sa anom sila sir? Bali, apat lang ni ka operation ng ato no, apat ka operation. Oo. Bali, duha diri ang HBI kag duha ka SLI. Tapos ang iba niya, nagusod na lang o na dilahid. Oh, yes, ma'am. Oo. Sige sir, ano sir ang imo nga mensahe sa atong sa mga makalod nun? Nagapangayo lang sa may isang kwan sa mga pumuluyo. Oo. Kung may na kwan sila may na monitor sila sa lapit sa sa barangay. Hindi gid magpa-kwan nga maghatag sa information kay ginasiguro namon nga hindi sila ma-identify para sa ilang security, ma'am. Yes. Kag isa pa sir, sa mga daga pa nag-iya, sa boarding house, anong member mo? Dapat kilalahon din nila ang mga nag-board sila. Yes, ma'am. Dapat kilalahon gid ni sang tag-iya sa mga boarding house ang kung sino ang nag-board dira. Kay hindi malikawan nung kisa kung offline man sila sa boarding house, hindi malikawan nga maumid sila Yes. Kay na sila nga damo nagakadto-kadto dito isa makapantab lang makaduda sa kung may mga involvement sila nga mga gina-allowed nila ang mga tao nga mga pareho sila. Mamo Dennis, so amo na no, ang data or record naton sa bulan sa July sa pagpatigayon sa mga operations no sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Okay, dapat sininga bulan sa Agosto, so ang support, magdako-dako naman ni Bumbong Wrestling, at tambal mo ginana, ibalag Mascara Festival naman tadaan, basta kung sulod naman na dako lang nga bulyom sa drogaw. Yes, mo Dennis, no, magahatag naman na sa ila sang portahan man, no. Labi na gid nga nagahilapit ang bulan sa Oktubre kung sa diin nagaselebra kita sang Mascara Festival. So hugot ang pagbantay, hugot ang monitoring sa ato sa mga kapulisan kag subong nga bulan sang Agosto madamo pa sang mga ginaplano no nga mga operations ang aton sa mga enforcers sa pagdakop sini sa ila, mo Dennis. Mo Dennis, isa ka drug by bus operation na nagresulta sa pagkadakop sa isa ka 38 anyos single kag wala obra nga lalaki no. Ini ang suspetsado mo si Jaire Jan Yanson. Jaire Jan Yanson kag ini siya residente sang San Agustin Street, Barangay 2 no sa syudad sang La Carlota. Kag ini siya ang nakuhaan sang pulo ka mga gramos sa ginasuspatsahan shabu kag nagabalor sa 68,000 pesos. So, Dennis nakuha sa iya nga paghinakop ining duwa ka dalagko nga sachets no sa shabu kag isa ka sachet nga ginakapig by bus item. Mayara pagitatlo ka manggadmay no nga mga suspected shabu na sulod sa sachets na kaga sa ka plastic scooper, sa ka 500 peso bill as by bus money, sa ka unit sa Android cellular phone, sa ka disposable lighter, isa ka stainless scissor, kag isa ka coin pouch. So subong Dennis ara na siya sa kustodiya sa ato sa mga kapulisan ra sa La Carlota City para nga mapasakaan ka sumikang tanan sa Republic Act 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mayara pagita Dennis, isa ka sabing incident no nagluntad sa Victoria City kag ang biktima diri amo si Romeo Acopio, Dennis, 30 anyos, residente sa Hacienda Pakita, Barangay 1, Hacienda Pakita, Barangay 20, Victoria City. Kag ini siya pilason, Dennis. So ginsaylo ni siya sa Silay City Provincial Hospital halin sa Ayong Lawas dira sa Victoria City bala kaya tungod may ara ni siya sang iyang pilas sa left shoulder sa iya pagin nga left lower stomach. So Dennis ang suspect amo si Edsel Pirocho, 46 years old, residente man sa mga barangay. Actually, drinking spree ni sila. Umera sila sa pag-inom-inom. Hasta nga nagkonfrontahan na Dennis. Kag ang suspect nagamba sa biktima nga hulatako. No? Nagbalik siya Dennis. No? Nagkuha sa iya sa nga bladed weapon. Daga dito naging muno ang biktima. Okay. Dennis, amo na ang mga reports nga nagikan sa Batrol. Inisip mo Grace de Lebaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent
overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Damo salamat Bombo Gracelyn ang lobatan mga balita atin po ni Bombo Gracelyn singaga pagpalagan siya patutunan Bombo reports first edition. Speaking kita sa mga presyon sa illegal nga droga mga kaibigan about terrible no. Doon ba nyo sa itong talikdan nga Biyernes itong dako-dako lang nga drug operation dito sa may San Fernando, La Union nga may natiklo ito nga mga 40 kakilos ang shabu, mga 2.7 billion pesos nga valor sa shabu. Sa mga sospetsado nga nagkadakpan, 3 dito sa mga suspect, mga taga syudad sa San Carlos. Sa sining drug operation sa itong Biyernes ito sa may San Fernando, La Union, mga kaibigan. Kasi na ito nag-confiscate sang kapin 40 kilos sang shabu ining joint operation sa PDEA, sang FP Task Force HOAH sumuman sang AFP Team Navy, Bureau of Custom, kag iban pa nga mga law enforcement unit sa siling joint operation. Sa ating porsyong nakuha, nga ining suskala mo damo nga kilos sang shabu ni, mga kaibigan, 3 din sa mga suspect kaya ting utok-utok sila mo ning Chinese national nga si Ki Wujay alias James Dagili Galupo, 49 anyos, residente iya sang Sanvic Ernit Store, Aguo, La Union. So sa mga nagladakpan dito, nga daw mo ning mga driver kag alalay, 3 nga dire taga syudad sa San Carlos. So mga nagkaldakpan sila dire nga taga syudad sa San Carlos, amo na ni kala nga sanday Jenson Ray Yago, 29 years old, kag Rachel si Rachel Risquito, mga kabanan, Rachel Repuesto, 28 years old, residente man sa barangay Kudkod, syudad sa San Carlos, kay katatlo dre, mo ni ang nakilala nga si John Paul Repuesto. Mag-utod sila guro ni Kuana ni Rachel, John Paul Repuesto, 18 anyos, residente man sa barangay Kudkod, syudad sang San Carlos. Mga kaibigan. So ining 3, sila tonti at koronay sa may San Fernando, La Union, detinado. Bangod sila tonti kalakip na sa mga nagladakpan sa sining dako-dako ng operasyon sa PDEA kag ipan pa nga mga elemento sa ato sining law enforcement unit sa ato sining gobyerno sa sining drug operation sa itong Biyernes nga dati mga sinato na 2.27 o kon 2.7 o kon ning 272 million pesos nga balor iya sa shabu nga na-recover sa ila mga 40 ka kilos mga kabinan. So sunod sa pila ka impormasyon nga ining mga taga-sunod sa San Carlos ang ila siniya impormasyon sa ila pamilya nga nagkadto pabulong sa dito sa Luzon, sa La Union kay mangita trabaho, apply kuno driver. Dili ko basta ito apply man na driver lang kay makabalong ila sini amo galaya big time yang nga drug lord, kag timingan ngara sila pod sa lakyan, sangin conduct ining conduct ining operation dito iya sa may San Fernando, La Union na mga kabanan. Subong team sa diing ka lang pero kung para mo subong amonika voluminous sa mga sabungan na recover sa mga nagliga dyan di kakita ito mo nagkuha makayo ato 2 kilo pa dako mo ginda 2-3 kilo o subong may mga tiyo nga tag 50 kilos 60 kilos mas lingkati magsilingka itong ibipor pagidla itong na-recover man itong mga 60 kilos to tama ko sobra kung tanaw mo na sobra sako sa bugas nga mga na-recover iya nga subo nga sinaton ti halin sa gwa pamangkot da
paano makasulod sa Pilipinas. Kahit ikon pa mga itong PDEA, mga itong gobyerno ta, wala naman kuno sang drug laboratory dito sa Pilipinas. No, tini mga packaging blau nga nabutang sa green nga tea-pack ni. Ha? Nga tikon tanaw mo may mga ara sing letter, character, Chinese character. Tingnan patihan sa mga otoridad, ngalin ini sa gwa. Gina-manufacture sa gwa, kaya gina-pasulod din sa Pilipinas. Nga di man niya gina-baligya sa gihapon. Kaya kinamo gihapon, mostly sa mga karadakpan, sa mga dalagko nga bulyom sa Cebu, mga Chinese national, nga ginapatihan na muna yung mga dalagko, mga drug lord, nga muna nagpasulod sa dalagko nga bulyom sa Cebu, diri iya sa pungsod Pilipinas, mga kabilan. Tim Sandrias, lingkod sa tingin lang hilitilitan, may ara, na? Puti pa dahil magyapon ng kampanya sa atong maturidad, especially tining barangay drug clearing operation, sa atong siling PNP, sa atong PDEA, Spirit by PDEA, kagaramon ang mga sa mga kabarangayan, nga na-deklarar na drug cleared barangay sa Negros, o bumandriya sa may syudad Yasang Bacolod. 43 minutos na nakaligan sa takta nga alas 5 sa ngaganyo Platutunan Bombo Report sa first edition. Maga pa na balik makaligan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes. Balik din sa pagpalakad sa Platutunan Bombo Report sa first edition. Ang presidente karon sa Senado sa Pilipinas, Senador Juan Miguel Mig Zubiri, ang nagpanawagan sa mga opisyalis sa Sugar Regulatory Administration o kon SRA nga involvado o kung mga opisyalis sa isa ibla nga nagperma sining Sugar Order number 4 nga ginatumod sa Malacanang illegal para ko tali sa pag-import sa kapin 300,000 metric toneladas isang kalamay. No? Suno si kay Senate President Mig Zubiri nga ini sila nga mga individual kung mga nagpirma sining Sugar Order dapat panaog na no, sa pwesto. Magbiya na ko no sa
pwesto mga kabinan, no? Kay balaan naman, no? Ining kontrobersiya, pinakalites sa kontrobersiya niya sa SRA, dako damo man sila sa mga individual o mga kauturan nato niya nga nagtaas ang kilay, nang nga bonano na sila man, daw pinagusto sa ilang pwesto, sa ilang poder. Nako tibalaan man una na nga nag-resign na si Department of Agriculture Undersecretary, no? Sebastian ang nagsimiter siya siling resignation na ginako, kay hindi bla siya to nagpirma in behalf sa kay Presidente Bongbong Marcos as Agriculture Secretary, mga kaibigan. Siya to nagpirma mo without the knowledge sa nga Presidente nga muna pag sa Malacanang illegal ang sabit kay sugar order nga tugas ang kontrobersiya, no? May pila ka mga individual man dira iya sa Sugar Regulatory Administration nga sila tonti ang pananawan sila isang sa karon after sining kay ining Sugar Order number 4 pagpirma sini ginausisa ni karon sa Malacanang, kay sa damlag pa tingin pa siguro sa Malacanang nga may ara gid ko sa mga panabat sa mga opisyales sang SRA kag DA nga imbobado sining illegal nga order para tanan sa importasyon niya sang kalamay, mga kaibigan. Proti kahapon ang palasyo nagpayag man nga si Presidente Bongbong Marcos hindi iya mag-interfere na sa paghimuon ng investigasyon sa sining sugar importation order, mga kaibigan. Nasikoti may aragid dayan nga mga punggulan sang liog, may aragid dayan nga makakas sa posto, makakas dira iya Sugar Regulatory Administration. Kiti si Pabla, way pa itong urot ang ginimport nila nga kalamay ito sing tilikdan nga bulan sa Marso. Atong 200,000 na metric tons man sa kalamay. Damera pa ikaw nabili niya nga mga 100,000 na metric tons. Nga kalamay, ti ma-import ka naman. Dason bulan, Agosto, mat-amat na magwa sa merkado ang mga ginpagaling. Sa nga bulan Setyembre, dapat abat na kahit subong niya early sa sininga Agosto, may mga sentralis na nagbukas sa ilas ng milling season, may mga tubo nang ipadala. By next month, mamat-amat ni guwa ang mga gingaling mga kalamay, mga tubo, mga ginproduce ng kalamay sa mga sugar central na ton sa aton sininga merkado. Ito yung mag-import pa kita kunti baldang aton yung local production. Tanong magwa naman sina, sopton, sopton dra, ti baklon sa inyo barato nga presyo, taguon, sopton, in due time, paguon sa mataas nga presyo, ti silingko kaluoy ang aton nga mga sugar planters, kay baklon sa barato, sa mga sugar traders, taguon, ipagwa sa mahal nga presyo. Muna dang hampang, sang supply and demand bla, mga kaibigan. Tipo hindi pa yan dapat. Hindi pa kinlanon, kaya hindi man kita iya kulang supply. Bastante magyapon supply sa kalamay, kadto bla sa merkado, kadto ka sa mga department store, kadto ka sa mga grocery ho. Damo gyapon sa ginabaligya nga mga kalamay. Butsingon, damo kita gyapon sa supply sang kalamay. Kaya mo siling ka ma-import na kawin na sa supply sa kalamay, tapat wala na sa mga Amerika, wala na si damo pa nga makalamay, gina-display kung nabligya sa mga merkado natin sa mga grocery store. Tingara pagyapon, butsingon, damo pagyapon niya sa supply nga magamit naton kaysa natin ng due time on next month, amat-amat na ni nga magwa ang mga kalamay sa mga sugar centrals naton once nga mag-full swing na ang milling season diri sa bugos nga pungsod Pilipinas. Oras
oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa aga. O ito pa rin pagpalagan siyempre tutunan Bombo Report sa First Edition. Saan bayan na kamo sumabalita ang tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Kapuas ka ng Size Media sa ito sining Santos nga Misa live, no? Santos FB kag YouTube channel. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, pras pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22